Maswerte nga nakaluwas sa kahalitan ang isa ka pilot kag isa ka bystander matapos mag-emergency landing ang isa ka gamay nga eroplano sa isa ka golf course sa Sacramento, California, USA. Base sa pahayag sang pilot sa Sacramento Fire Department, nag-angkon sa mechanical failure ang eroplano kag nadulaan ini sang power. Yara sa kataason nga 400 metros ang eroplano antes ini naghugpa sa fairway sang airport. Nag-angkon naman sang gamay nga samad sa kamot ang pilot. Isa ka mabaskog nga buhawi ang naglaslas sa Buffalo City sa New York, USA nga nagresulta sa pagkaguba sang isa ka balay, pagkatumba sa mga kahoy, kag pagkaguba man sa mga linya sang kuryente kag mga traffic light. Pila man ka mga salakyan ang naguba matapos matumbahan sang kahoy. Suno sa National Weather Service, ang kabaskogon sang hangin nga dala sang buhawi ang naglabot sa 145 kilometros kada oras. Wala man sang tawo nga ginreport nga nasamaran bangod sa insidente.